Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabatiin naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. PNP nagpahamtang sa 25 ka mga helpdesk sa mga barangay samtang naghilapit ang Mascara Festival. Lalaki nga nagapadulod sa mga balikyaan at nagapangawat sa cellphone, may bago na naman nga na biktima. FIVOX nagpagawa sa advisory nga nagdamo ang mga pagtayog sa bulkan Canlaon. Ani Congressman Teves kag iban pa, di pa panaugan sa warrant of arrest sa kaso nga pagpatay kay Governor Digamo. Kag sa Good Vibes, Victoria City magaho sa pinakaunang nga musang obstacle course race sa Negros. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nagpagawa sang advisory kasunod sa pag-record sa pagtaas sang pagtayog sa bulkan Canlaon. 36 tanan ka mga volcanic earthquakes o kung pagtayog ang na-record sa Canlaon Volcano Network humalin sang Setyembre 4 sang kaagahon tubtub Setyembre 6 sang aga. Ini ang rason nga nagpagwa sa Canlaon Volcano Advisory ang FIVOX. Nag-average naman ang volcanic sulfur dioxide gas emissions ng Canlaon sa 412 katonelada sa kada adlaw. Mas manubo naman ini kung ikumpara sa bulan sang Agosto nga nag-average sa 623 katonelada sa kada adlaw. Nagapabilin sa alert level 1 ang Canlaon pero kung magsigi-sigi saka ang kadamuon sang pagtayog sa bulkan, posible nga ipasaka sa alert level 2 ang bulkan. Ini sa gihapon o kung hindi sa gihapon, pwede makasulod sa 4 km sa permanent danger zone bangod posible ang phreatic eruption. Hindi man pwede makalabay sa ibabaw sa crater sa bulkan ang mga eroplano. Sa number 9, warrant of arrest batok sa kay Anay Congressman Arnie Teves kag iban pa ang ginpagwa na. Ginpagwa na sa Manila Court ang warrant of arrest batok sa ginkakas nga mamalidha nga si Adolfo Arnie Teves Jr. kag iban pa may angot sa pagpatay kay Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa anong kapahina nga mando, nag-issue ang Manila Regional Trial Court Branch 51 sang e-warrant of arrest batok kay Teves, Angelo Palagtio alias Gian o kung Gian kag Captain Lloyd Cruz Garcia II. Bulan sa Agosto, ginanunsyo sa Department of Justice ang pagpasaka sa kaso nga murder, frustrated murder kag attempted murder batok sa mga akusado. Sa number 8, pagtukod sa Bacolod Traffic Department ang ginaduso sa konseho agud tumapasanyog ang programa sa traffic. Suno kay Councilor Al Victor Espino ang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang konseho kabahin sa sarang matagaan solusyon sa idalom sa ginaplano nga pagtukod sang Bacolod Traffic Department ang problema sa mga nagabiyahe nga tricycle nga wala sang prangkisa. Lakip man diri ang pagpasanyog sang iban pa nga programa para mapahagan-hagan ang paggutok sang lakat sang trapiko sa syudad. Sa ginadihon nga ordinansa, ilisan sa departamento ang natukod nga Bacolod Traffic Authority Office. Samtang kabahin naman sa mga ginahikot sang konseho upod sa Bacolod Traffic Authority Council ang natalana nga pagpatuman sang towing kag clamping ordinance. Ginahulat na lang sang konseho ang proposal sang isa ka towing firm antes suguran ang towing kag clamping sa mga salakyan nga madakpan sa mga designated towing kag clamping zones sa syudad. So, I think that would cure ang upod sa sining ordinance hasta ang because one of the default function of Republic Act 7160 is the regulation of tricycles in the city. Isa na siya nag-proliferate, nagdugay, wala na solusyonan. Under this new ordinance, we are creating a specific division to cater to the needs of the tricycle, the todas. Sa number 7,
Mahimo nga pagkatapos sa election banning period, ipanagtag ang ayuda para sa mga hog farmers na apektado sa African swine fever. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., wala tigayon nga naka-apply for exemption ang probinsya para sa sining mga assistance nga nagalakip sang bulig pinansyal para sa nahulaan tugas ang ASF kasubong ang para sa alternative livelihood. Paatag ni Nelias, subol na o kung naalang-alang na sa deadline para sa filing sa exemption, rason nga wala na lamang naghingyo sang exemption sa banning. Madayon sa gihapon na pagpanagtag sang ayuda kasubong sang 2,000 pesos sa apektado sang ASF pero patigayunon nga ini pagkatapos sang banning. Ang sarang lamang nga makapadayon amo ang bulig may kaangtanan sa kalamidad. Request sa mga list of projects, medyo lapit na siya sa deadline which is September 1. And then upon our evaluation also with the project submitted, pwede man lang siya nga hindi man delay sila. Inang i-distribute bala kaya the prohibited period is just September 15 to October 13. So you can always schedule the distributions around that area. Ano mga wala na sir na-approve? Ano wala na-approve? Ano mga wala na-approve sa ban, sa exemption ban? Wala ta nag-file with the Comelec. Wala na galing. Wala kami nag-file with the Comelec. It's a short span of time also and then ang pag-submit man sang list daw. So wala na lang so close to the wala na. Sa number 6, lalaki nga nagpatay sa isa ka iloy nga gikan sa grocery store ang ginpasakaan na sang kaso nga murder. Suspect ginaalegar may diferensya sa paminsaron. Tigayo na nga napasakaan sang kaso nga murder sa nga Dumaguete City PNP ang suspect kasi Michael Kataga nga amo ang nakuhaan sang CCTV video nga nagbuno sa iloy nga si Ginaline Ortega samtang nagalakat ini sa may corner sang Real kag Locsin Street sa Dumaguete City sang Lunes sang hapon. Hinali na lang nga ginbuno sang suspect ang biktima sa likod kag nagpawala lang lakat. Ang biktima nakatikang pa kag hinali na lang nga natumba. Nakabaton man sang impormasyon ang Dumaguete City PNP nga ang suspect ang may diferensya sa paminsaron kag ang iya sini nga utod nga may diferensya man sa paminsaron ang nakapatay man sang pedicab driver nga nagakatulog pinaagi sa paglampos sang bato. Ginasili nga nagutman ang mag-utod bangod ginpabayan sang iloy pero ini ang subject for confirmation pa suno sa pulis kag mga alegasyon lamang. Ang korte na lang ang magadesisyon kung balay yara sa eksakto nga paminsaron ang suspect o kung wala. Sa number 5, kaso nga theft ang ipasaka na batok sa isa ka lalaki nga masupog nga kawatan nga nagapambiktima sa mga commercial establishment sa Bacolod City. May panibago na naman siya nga mga nabiktima. Sa video nga ginpost ang Indian Food Ramos Branch kuha sa CCTV video ang madasig nga pagkuha sang cellphone sa baligyaan sang ginakabig masupog nga kawatan samtang masako nga nagapanghimos ang babae nga empleyado. Kung ikumparar ang ginsuksok nga jogging pants ang suspect halos pareho ini sa iyang ginsuksok sang ginkawatan ang isa ka baligyaan sang cake sa atubang sa Bacolod City Government Center sang bulan sang Agosto. Sunod sa kay Police Captain Francis de Pasucat, Commander sa Police Station 4, pangayaw ang among suspect nga ilagin hingadlan nga si alias Mark. Ginapatod pa sa kapulisan kung bala si alias Mark man amo ang persona sa pagpangawat sa cellphone sa isa pagid ka spa kag nagkuha man sa tip box sa mga empleyado sa isa ka cafe sa Baga Ramos sa Bacolod City. Napasaka na sang PNP nga kaso nga theft batok sa suspect kag ginahulat na lamang nila ang warrant of arrest nga iserbe batok sa iya. Sa number 4, 25 sa 40 ka mga commercial establishments nga napapanaugan sang notice of closure ang ginhatagan sang last warning. Ginbalikan kag gin-inspeksyon sang katapos ng Bacolod Permits and Licensing Office kag City Legal Enforcement Team ang 25 ka mga commercial establishment nga wala gihapon makakuha sa business permit sa Barangay Mansilingan. Kalabanan diri mga kalan-an, kapehan kag iban pa nga mga baligyaan nga nalakip sa 40 ka mga commercial establishment nga naserbihan sang notice of closure. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang gintagaan nila sang last warning ang mga tag-iya ilabi na ang nakasugod naman bayad kag proseso para sa business
permit. Sa madason nga semana sarang na nga ipatuman sa syudad ang pagpasira sa ila kung mapaslawan sila nga mag-comply sa mga requirements. Ang actually, ang noong iban, yung pa-segregate na ako, ang nakabayad na yan na wala ng visual business permit, i-refer na kung committee kung anong kulang nila. Kung iba niya na wala hindi nagbayad na nag-process, ang nila yung foreclosure. Sa number 3, Department of Trade and Industry ang padayon sa karon nga naga-profiling sa mga rice retailers sa Negros Occidental. Inimikang tanan sa mando nga pagpatuman sa price ceiling sa presyo sang bugas. Sunod kay DTI Negros Occidental Provincial Director Lina Cardinal, ang DTI po ng Department of Agriculture ang padayon nga nag-coordinate. Ang DTI ang mag-monitor sa mga supermarket kag grocery stores, ang DA naman sa mga merkado. Sa executive order sa presidente, ang DTI kag DA ang ginmanduan sang pagpasiguro sa pagpatuman sang mandated price ceiling of 41 pesos sa kada kilo sang regular milled rice kag 45 pesos naman sa well-milled rice. Ang profiling sang retailers sa kada banwa kag syudad sunod sa kay Cardinal nagalakip sang pagpatod sang presyo sang pagbakal nila sang ila nga supply sang bugas, ang presyo sang baligyaanay, ang kadamuon sa karon sang supply kasubong man ang epekto sa sining mga retailers kung ipatuman nila ang ginmando nga price cap. Subong, may nagakaigo nga supply sang bugas suno kay Cardinal. Parayon man ang ilang pag-monitor sa presyo sang baligyaanay sang bugas. Purchase price nila, tapos kakuha man kami sang selling price nga, tapos ang ilang inventory, days to last, kung expected amount of losses nila kung mag-comply sila sa mandated price ceiling. Sa number 2, ang Himamaylan, isa sa mga LGU nga mayara sa barangay nga ginrecommend sang militar nga ilakip sa list sang areas of concern angot sa sini nga pinili ay 55 tanan ka mga barangay sa bilog nga probinsya ginrecommend sang Army nga ilakip sa areas of concern. Sunod kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, hindi gid man maibitar nga may mga areas nga mangin mainit sini nga barangay kag SK elections. Pero klaro niya, wala man nagakasayuran nga ang bilog nga 19 ka mga barangay sang syudad ang may mainit nga sitwasyon. Mga nalakip lamang diri ang mga barangay sa nabukid nga bahin bangod man sang presensya sa mga armado. Kasubungan sunod kay Tongson, ang mainit nga pagkontrahanay sa mga magakandidato sa pila ka barangay. Pero iya nga ginasapol ka ginaistorya mga incumbent barangay officials kasubong man ang mga nagapapili nga dapat tinghuaon nila ang pagpatuman sang malinong nga eleksyon. Sinilamang patayng isa ka driver sa isa ka shooting incident sa Himamaylan. Bagay nga sunod kay Tongson sa iya report kanabaton ang mahimo may kangtanan sa politika. May persons of interest na sila pero kay padayon ang pagpangusisa ginpaiway na ni Tongson ang paghingalan sa natungdan. Area per area naman sila, I even campaigning in social media, no? Sang sina. And then may ara kita coordination per barangay, kag may ara man sa coordination with the all incumbent officials na depende na isa sa personalities na involved na. So ang importante lang ay we will do our job as the government of Himamaylan, ugdan sa PNP, ugdan sa military sa COMELEC para ma-implement ang peace and order. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bacolod City Police Office ang nagpahamtang sang 25 tanan ka mga PNP help desk sa bugos nga syudad sa Bacolod ini kontra kriminalidad. Ini samtang man nagahilapit ang Mascara Festival. May report si Nico Delfin. 25 tanan ka mga Permanent Police Assistance Desk ang ginpahamtang sa Bacolod City Police Office sa pila ka mga kabarangayan, ilabi na sa mga lugar nga masami ginadagsa sang publiko. Suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio, ang pagtarana sa Bacolod Police Assistance Desk o kon BPAD kabahin sang tikang agud mapaiway ang mga kaso sang pagpangawat kag iban pangasay sang street crimes. Mga call center, palengke,
Bili mo, nakapagula tayo ng 25 times 2 personnel yan. Man by 2 personnel is 50 personnel ko yan na talaga sinakripisyo ko, magtyaga kayo dyan. Walang aircon ito, walang bubong ito. Nasa gilid lang sila ng mga building. Paano kung umulan? Sinong manala? Ngayon, ang tanong, magbibit ba sila, tatayo ba sila, ikot? Hindi. Umulan lang. Doon lang sila. Except siyempre, stationary lang siya. Kapansin nyo, ang dami namin accomplishments. At ito is well appreciated na tao. Unang-una, yung mga, ano na yung mga natin, accomplishment natin, na apang araw-araw. Yung kahapon sir, meron tayong nakarandas na feeling box sa control. And ngayon ay meron tayong assist na traffic calming sila. Sa records ng BCPO, nagnubo sa 43% ang kadamoon sang 8 focus crimes kung ikumparar ang ilang comparative reports sang 2022 sa tuig 2023 sa pareho nga period. Pero luyag ni Alinio nga samtang naghilapit ang Mascara Festival, maplastar na ang mga tikang agud mapahagan-hagan pa ang mga kaso ng street crimes. Ang ikikater natin dito, international and locals, galing from other regions and abroad. Magdadagdag ako. Sa ngayon, CD? Ibang nga rin ang sitwasyon ngayon kasi sasabay ito sa eleksyon, di ba? May mga campaign period. Kaya talagang magdadagdag ako. Ginapaabot man sa pumunuan ng BCPO ang dugang nga puwersa sang kapulisan para sa tuigan niya kahiwatan sa Oktubre. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mahilig ka bala sa running, weightlifting o kung obstacle challenges? Ini na ang sign para sa imo. Kay man sa pinakaunang ation, hiwaton sa probinsya ang Musang Obstacle Course Race kag ini pagahiwaton sa Victoria City. May report si Romeo Subaldo. Monkey bars, rings, wall climbing, crawl sa mud, crawl sa barbed wire, balance beam, pagtakla sa 7 feet nga wall, pila lamang ini sa mga obstacles sa pinakauna nga Musang Obstacle Course Race o kon OCR nga patigayunon sa isla sang Negros. May pang beginners, may pang elite kag may pang kids. Kalingawan at the same time pang pabalhas para sa tanan. Sunod sa kay Victoria City Mayor Javi Benitez, luyag nila nga suguran ang ini nga nagakauso karon nga challenge kag bag-o diri sa isla sang Negros. Para masaksihan kag ma-experience man sa mga taga Negros ang OCR. Bago ni for the province, bago ni for Victoria City. So we wanted something new. So we wanted something unique. We wanted something cool. We wanted something fun. Like for example, ang last namon nga event was the Fight Festival. Was really well received. Si Coach Cyrus Cesar Sinal, isa ka World OCR Certified Coach Level 4 ang nag-organize sang event kag challenges. Nagpasalig siya nga mangin masadya ang ini nga challenge kag may mga teams na gikan sa Luzon, Visayas kag Mindanao nga interesado nga magpasakop. Last week, ang ato just trust is about 50. In a matter of days, nag-times 2 siya, nagdoble pa. Dugol pila nagdamo siya gold fish because grabe ang, as I've said, ang hype. Ito na from Iloilo alone lang is all out Panay is 70 or 80 plus racers. Panay only. So, may mga invitation ko from Manila, damo sila. Mga Philippine team, the same time, Philippine Army na athlete. Isa sa mga rason kung nga aging butang sa Victoria City ang ining event sa kay Benitez kay para magbulig pagid kilala sa Victoria City sa patag sang sports tourism. Not only highlighted ang branding and marketing of our city, but this will be an added milestone for government in putting Victoria City on the map, not only in different aspects, but really for obstacles course race. No, so in sports and in tourism. Sa September 30 ang Musang OCR sa Victoria City. Kapin sa 400 ka mga athletes ang ginapaabot kag subong nagasugod na ang registration sa page sa Musang Obstacle Race kag Victoria City Information Office. Kahapon, ginpatigayon na ang MOA signing ko po ng LGU sa Victoria City nga ginpangunahan ni Mayor Javi Benitez, Sidlac Foundation Incorporated kag Musang Obstacle Race. Barb, ang obstacle course race isa sa mga nag-uusong sa karong Barb nga fitness challenge sa mga mahilig sa dalagan, weightlifting. Mambagi ko tani ka para yun na say. Buhuya man ta. Hindi ko nakasirang yan. Prank ka na yan. Seryo. Pero Barb, kanabi kay sports tourism naman ang gusto ni Victoria City nga ma-achieve.
Kagabi itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.